Ginkwestyon sa Makabayan bloc ang panindugan ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. nga nagkakontra sa peace talk sa mga rebelde nga komunista. Nabutang ini sa joint statement ng DIAC Teachers Party List Representative Antonio Tino, Gabriela Women's Party Representative Sarah Jane Ilago, kag Kabataan Representative Rene Luis Co. Sunod sa ila, ginapaluya sini ang commitments ng gobyerno sa pagparayon sa negosasyon sa isa sa pinakamalawig nga insurhensya sa kalibutan. Dugang sa mga kongresista, ang pagbalibad ni Teodoro sa pag-istoryahanay without precondition, nagapakita nga ginapili sa administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. ang padayon nga inaway sa baylong nga malawig nga solusyon para sa kalinong. Sang Sabado, matandaan nga matigdas nga ginbalibaran ni Teodoro ang panawagan nga ibalik ang negosasyon sa Communist Party of the Philippines. Gintawag sila nga akto sang terorismo ang mga ginahimo sang CPP. Ang New People's Army naman nga armed wing sang CPP ang nagpadayon sang atake batok sa gobyerno sang Pilipinas sa sulod sang sobra 5 na kadekada nga nagresulta sa kapin 40,000 nga napatay. May mga anay peace negotiators ang gobyerno nga nagpanawagan liwat nga ibalik ang istoryahanay sang CPP kag gobyerno matapos ang isa ka military operation sa Tuboso, Negros Occidental nga nagpatay sang 19 ka mga tao sang nagdigad nga Abril. Balikan tanang statement ni Secretary Teodoro. No, I object to any peace talks with the NPA. The Filipinos are at peace. They are the ones disturbing the peace, so why should we talk to them? They're committing crimes. Plain and simple, and it's terrorism. Plain and simple. So, to call for peace talks is to elevate the morality of their cause to something legitimate, which I cannot accept. Hindi ko matatanggap yun.